pagtuon subong. Ang semanal nga pag-usisa, pagtuon, pag-review, pagbusisi, o kung pagsiding sa nga aton leksyon sa eskwela sa Batika. Kag-inig nadala sa inyo sang Media Ministry Department sang aton Central Philippine Adventist College Church diri sa Alegria Murcia, Negros Occidental. Ako si Pastor Luisito Tumado ang inyong host. Kaysa siningation, nagapasalamat ako mga kauturan nga may duwa naman kita kabatikan nga mga panelist nga mag-upod sa akon sa pagbusisi kag pag-review sa aton nga leksyon. Ang akon una ipakilala sa inyo amo si Mrs. Lori J. Hestupa, ang aton former president sang Adventist Hospital Cebu nga sang una ginatawag Miller Sanitarium and Hospital. Kag before siya nag-retire, siya ang aton Human Resource Director diri sa Central Philippine Adventist College. Ma'am, mayong adlaw sa inyo. Mayong aga, Pastor. Nagsubong man sa nagalantaw sa aton, Yes. nagabantay sa aton leksyon sa kada semana. Yes. Kag sa liwat, ari naman si Pastor Elden S. Toledo, ang aton Vice President for Student Affairs diri sa CPAC. Pastor, mayong adlaw sa imo. Mayong adlaw, Pastor, kag sa tanan naton mga viewers sa aton nga CPAC Church Facebook page. Salamat gid mga utod sang inyong dalayon nga pagsunod sa aton nga pagtuon sa aton semanal nga pag-review sang aton nga Sabbath School lesson. Yes, Ma'am Lori and Pastor Eldin Toledo. Ari na kita sa Lesson 6, The Royal Love Song. Apang sa hindi pa naton talakayon ang aton nga leksyon, aton anay tamyawon ang aton mga kauturan nga masunson, Pastor. Kag naghambal sila, Pastor, kung pwede mag-greet man kami sa inyo. Okay, gani subong aton ginatamyaw si Pastor Albert Bulala sa Germany, si Sir Wilson Prondosa sa Taiwan, nga taga Oringao District, Pastor. Kag si Mel Kosnesov sa Beijing, China. Mga Ilonggo ni sila nga nagasunod-sunod gid sa aton nga pagtuon. Kag sa liwat si Shannon kag si Sincenti dira sa may Hawaii. Kag nga aton mga kauturan diri sa Negros Occidental, sa Negros Oriental, sa Southern Mindanao, sa may Leyte, sa may Samar Provinces, sa Biliran, sa Masbate, sa Romblon, sa Palawan, sa Mindoro, kag dira sa Western Visayas, sa Iloilo, Antique, Aklan, Capiz, kag Guimaras. Kag ang atong mga kauturan sa bilog nga kalibutan. Kabay pa nga sa gihapon magapangalipay kita sa pagtuon. Kag ang aton mga kauturan sa may Hong Kong, sa Taiwan, sa Thailand, sa Indonesia, sa Malaysia, sa Singapore, kag sa Brunei, kag sa Myanmar, kag sa Cambodia. Kabay pa nga ang Dios magaupod sa aton. Ari na kita sa Lesson 6, aton pangabayon anay si Pastor Toledo sa pagpangamuyo sa hindi pa kita magbasa sa aton sadsaran nga teksto. Magapangamuyo kita mga kauturan. Langit noon, gamhanan, maluluyon namon nga Dios. Nga ikaw ang kamunuan sang kaalam. Sa sinigid nga adlaw nga nagpahuway Ginoo kami nagapalapit sa imo trono. Nga nagapakiluoy nga imo Ginoo buksan ang amon painuino agod sa influensya sang balaan nga espiritu ang amon pagtuon karon Ginoo mangin isa ka makahuluganon nga maangko namon Ginoo ang nagakaigo nga mensahe nga gusto nimo Ginoo nga amon igakabuhi agod nga mangin idea lang amon nga pagsinalayo sa sulod sang panimalay ang amon panimalay Ginoo mangin kapawa sa palibot kag mahimo Ginoo ini nga panimalay nga madamo sa mga katawhan ang magani sa paghibalo sa imo kinaiya tungod Ginoo sang positibo nga influensya sang Kristohanon nga Adventista nga panimalay sa palibot. Opdi kami Ginoo samtang kami karon magatuon sang imong mga pulong sa ngalan ni Hesus. Amen.
Pastor, salamat sa matahong nga pangamuyo. Aton basahon ang sadsaran nga teksto nga makita sa ambahanon. Ambahanon ni Solomon, Kapitulo 8, versikulo 6. Nagasiling siya, ibutang ako subong nga patin sa imo kasing-kasing, subong nga patin sa imo botkon. Kay ang gugma makusog subong sang kamatayon, kag ang kaimon mapintas subong sang Siol. Ang iya mga idlab sang kalayo, ang dabdab gid sang Ginoo. Ang Dios magapakamayo sa aton sadsaran nga teksto karon. Yes, Pastor Toledo, the Royal Love Song sa Ilonggo, ang harianon nga kanta sang paghigugma. Yes, Pastor. Please draw the first blood sa aton introduction sa aton lesson 6. Ang pagkabuhi sa isa ka tawo mga kauturan kag pastor, may ara na siya gitawag nga halintang o kon stages. Kag isa sa mga stages nga i-undergo sang tawo depende sa iya nga choice, amo ang kaminyoon. Kag ang kaminyoon, pag inasawhay, magadulong siya mga kauturan sang kalipay, kag may mga papanghangkat. May kalipay, may problema. But despite sina, aton makitaan nga ang Dios maski sa aton nga mga pagpanghangkat nga natubang, ang Dios wala nagatagudilay sina. Kag aton natun-an sa nagligad nga semana, pastor, nga marriage is a gift from God. Kag isa sa mga regalo nga ginhatag sang Ginoo amo siya gitawag nga sexuality. Okay? Kay gintugas ang Dios ang tao as sexual being, kag ang sex design sang Ginoo para sa kalipay sang kaminyoon. Kag ang pagtuon nagapakita nga amo ni siya ang emotional ang sex, amo ni siya ang emotional connectedness sang husband sa iya nga wife. Kag ang current nga mga research nagapakita nga ang sex, pastor, amo ni siya ang iya expression, man expression sa iya fullness of love sa iya nga asawa. Yes, salamat, Pastor. Yes, Ma'am Lori, anong imo ma-share sa aton introduction, ma'am? Ining butang tun-an naton, pero sa aton nga pagtuon karon, ini siya ang pag-asawahay, isa siya sang pinakalawig nga chapter sang kabuhi sang tao. Yeah. And then from ano man ka nga age nga nagpamana o nag-asawa until nga mapatay ka, upuday gid ka mo. And this love song is part of isa siya ka butang nga sa diin it's enjoyable, may inspiration, may expressions of romantic love for each Yes. other. Kag kun ka isa bisan lainay ka mo buot, pero kung may love song ka mo nga na enjoyan gid nga duha, imo Yes. lang ni siya kantahon o iham, there is already memorable daw madumduman mo ang nagligad. Ma'am, kanami sa imo nga punto, I like it. Pastor Toledo, kanami man sa imo gin-share. Ma'am, balikan ako ng imo nga punto nga ang pinakalawig nga part sang aton kabuhi is married life. Kaya may iban gani ka sa ulog 50 years of being 50 married. years. Kung single kita lang sa pagkabata, the most na is 30 years, 20 years, 25 years, mga asawa, mamana na ang tawo. But the longest part of man's life is his being married. And then, kanami sa imong nga punto nga, even though may mga disagreement kung kaisa, but still we can sing our love song. Because song is an experience. We sing our experience, we sing our feeling, and that's it. That's why the real love song. Yeah. Oo. Kag Pastor Toledo, isa pa gin Ma'am Lori, nga ang sex, as what we have said last time, is a gift coming from God. And then, amo ni siya, you see, ang may punto pagiding aton makuha nga two in one. No? Two become one flesh. So sex is, as what we have discussed last time, is the icing of the cake. But nevertheless, sex is also a thing that add colors to life, to married life. Yes.
it makes life more satisfying, more interesting, and more worth living. Yes, so amo na siya ang naghahatag, amo lang naghahatag oil, naghahatag sang paste to make two lives become one. Yes. Yes. Kadto kita sa aton leksyon man sa Sunday. The invisible o indivisible life. Ang hindi masiparar nga kabuhi. Yes, Pastor. Diri pastor, aton makitaan nga sa Sunday naton, since we already discussed a little bit sa ginatawag nga sex or sexuality is a gift from God. Pero madamo sang mga Kristohanon gyapon nga uncomfortable sa pag-discuss ini. That's why with this distorted understanding naton sa sex, because madamo sang aton makauturan nga influence actually sang ginatawag nga Platonic dualistic nature of view of men, nga siling pagani sa isa ka sa seminar nga ako natambungan nga ang Madre naghambal siya nga may aras trichotomy. Siling niya the mind is the mind gindisect ya ang body into three. And the mind, the soul, and the body. Siling niya pag siling sa body is evil. So kay ang sex organs ng lalaki, siling niya, that is evil. Amo nang influensya sa ginatawag nga Platonic, the dual nature of men. Nga siling niya, ang body is evil, ang spirit, ang soul is good. Kasi siling nila, ang soul presence ang body is a presence cell of the soul. So muna nga view nga subong kita mga Adventist when we discuss about sex, it seems nga tabu. Tabu sa aton. Kag kung kaisa kung tudluan naton gani ang kabataan about sang body parts, we try to evade, ginalikawan naton ining organs sang lalaki o kon babae, kag sometimes nakatuon ang aton kabataan sang wrong information sa ilang mga classmates. Kag amo na nga ang ila view sang sex, it's no longer holy kundi distorted na kay wala naton gintagaan sang nagakaigo nga information based on the biblical issue. And I was conducting a ceremony sa marriage, pastor. After sa akong nga marriage ceremony, may nagpaapa sa akon sang chat. Sila nga, why you discuss about sex? I feel not comfortable. So, kung sa diin pa nga venue kita mag-discuss sa sina nga area, kay in marriage, sex is holy. It's a holy thing. It's not dirty. So, ina nga worldview nga ang sex is dirty is influenced by Catholicism. Because in the Bible, it's very clear nga it is holy, given by God. I hope nga, ini pastor nga when we discuss about sex in the context of marriage, we'll not think of something bad or dirty. It's beautiful. And that's correct, Pastor. You see, sex is sacred and holy. It's a gift coming from God. Mahimo lang na siya bad, Pastor, when we go outside of marriage. Exactly. Oh. Di amo na ang concept subong sa mga tao because ang ila idea of sex is outside of marriage. That's why it's taboo, it's not good, it's evil. But when it is in the context of marriage, sex is a gift coming from God. Ma'am Lori, yes. We can read, mabasa natin sa Genesis mabasa natin sa Genesis 2:7, Genesis 2, versikulo 7, nagasiling siya nga paghimo sang Ginoo sang tao, physical na siya no, nagkuha siya sang clay, and then iyagin breath, iyagin hoypan sang the breath of life, and then pagkatapos ang isa ka clay nga na form sa tao nangin isa ka living soul. So in other words, ang aton nga leksyon na sila sa indivisible. Hindi mo siya ma-divide. Ang spirit kag ang physical isa siya. Gin pa ka maayo sa sang Ginoo kag ang sa physical hindi ba ang sex ara sa physical. So hindi mo siya ma-divide sa spirit. So it means nga a blessing siya from God and it is a gift from Him. Yes, Pastor. Yes. Sa atong leksyon, pastor, is very clear ng hambal siya. The Bible openness with sexuality calls His people to a greater level of comfort with this topic so that this vital aspect of life is treated with respect and dignity due to great gift from the Creator. Yes. Thank you, Pastor. Kanami sa nang punto ni mo, Ma'am Lori, kanami man. Pastor, ang isa pagid nakton nga matunan, you see, ang book of Song of Solomon.
wala ka gida mabasa pastor sang word nga God, Jesus, Jehovah. But it's all about love, and then care, kisses, and other thing. Kung imo gitunaan, kag imo dalumon daw nga ang part ni sang Bible. The Holy Canon. Nga wala man da Juba daw kung sa imo daw ka kidlas ka daw ka uncomfortable ka to discuss about that. Pero nga ang part sang Bible, it is because ang romance, ang sex, and other things about life is sacred Yeah. and holy. Kag aton makitaan pastor, ako niya paglantaw the Book of Solomon or the Song of Solomon rather. Amo ni siya ang ginatawag nga manual sang marriage. Yeah. Kay dira gin-express ginpakita sa Biblia kung paano i-express ang bana iya gugma si asawa and ang asawa sa iyang bana. Yeah. So may mga ginhambal si dira nga sa sensitive nga mga bagay o kung parte sang lawas ng isa ka tinuga kung paano niya nga himuon ina i-manipulate para mag-enjoy inang gift nga ginhatag sang Ginoo. It's there. So it is a manual. So therefore we must be comfortable to discuss this. Yes, and that's it. In fact pastor sang I think 7 years old pa ako nga subang. Sige paano ko papanagwa? Sini ko ginhambal ko nga ang penis ni papa mo gin-insert sa vagina ni mama mo kag nabuoy na kay siling ko anak amo sina pero hindi na paghimuon sang isa ka lalaki kag babae nga wala pa sila makasal kasi nga ina nga butang balaan nga ginahimo lang gina sa asawa. So amo na nga maghambal ko amo sina komportable ang mabata pagpamati kay mga girls na sila kay kung hindi ko pag-isugid sino sila ang maghatag sa sang right information. Yes. Sa iban pa. Sa iban pa. Nga distorted ang idea about that. So amo na nga ang leksyon nato nga hambal nga there should be a level of comfort sa mag-discuss kita because it's not a taboo. Yes, Ma'am Lori. And Pastor, ang intimacy through sexual expressions, isa siya kabutang nga nagapa-enjoyable sa marriage. Because hindi naman ka mo mahuya, Pastor. Yeah. Isa kag isa. Because you are one. Kay you already. are one. Oh, you are no longer two but one. So whatever nahimo na ara sa imo, enjoyan sang isa, amo man sa isa. Yeah. So it makes ang marriage ninyo mas memorable, mas enjoyable, mas exciting. Oh, sang isa And wala gid expression. Yes, and it become lasting. Lasting, that's right. Okay. Ang nagahatag sang lasting life sang marriage is sex. Yeah. Isa pa pastor nga hindi gali ni buta nga dapat puasahan. Kay suno sa research pastor kung ang bana is constantly denied sa sining area on aspeto, he feels humiliated. Yep. Kag ini siya ang sexual fulfillment is actually a fireproof sa marriage pastor. So Yep. amo ni mga asawa lay kailan namon. Kung pwede ini lagi pagpapuasahan lawig. Because this is how we express our love. Kag nagapakita sang pagkamanli sang bana. Yeah. Kay kun hindi magkuan ang asawa, deny sina as if nga daw hindi lalaki ang iyang bana. Kag isa pa Kag hindi man babae ang iyang asawa. Isa pa gid pastor, tingala kamo magsiguro mga asawa sa human sexuality. Tingala kamo guro nga kagab ilan to nanguhit. Pero lantaw naton gani kung strenuous ang activity sang bana, ang result sina gataas ang testosterone. So kung magtaas ang testosterone, manguhit gina. Yeah. So amo na siya ang function. Sometimes nga malibog ang asawa nga kagab ilan to. Pero kung workaholic, physically engaged ang imong nga bana, expect amo na sa mga bukid-bukid pastor nga ang kabataan dorimi pa sulatido. Labi na gid kon sigarados tatay tungod sina nga human nga activity activated ang testosterone. Okay, mga kauturan kanami gid galing sini. Galing when at that time gid pastor, no? Damo patas ang i-discuss. Kadto kita sa Monday, the loves of the love song. Ma'am Lori, anong imong nakita diri nga punto sa aton Monday nga election? Ang isa ka expression sang gugma usually ginadala sa kanta. Kay pareha sini sa Song of Solomon 2:16. Makita naton dira nga si Solomon gina-express niya ang iyang gugma sa iyang asawa nga even sa iyang mga mata, your eyes looks like a dove, your lips
your teeth, Mm-mm. your lips. There is a comparative beauties always sa ginahambal sa Song of Solomon. Ang baba, ang speech, ang cheeks, ang shoulder, Iya. oo, ang iyang pangtindog, ang iyang panghambal, ang iyang tingog, everything ma-express niya sa love song. So, amo na siya gali nga ginbutang gini siya nga isa ka lesson sa aton nga quarterly nga aton ma-express nga love song is really part of an enjoyable married life. Oh, Kaya ano na lang kung why love song? iya, kay dra mo ma-express mamang imo nga mga kung kaysa Nabatyag. pinagi sa kanta. That's why amo na may mga love songs kita, may mga mga songs, mga folk songs because ang folk song iya naman gina-explicar ang iya nga mga lives sa isa ka lugar so forth and on. So this is it, Pastor. Yeah. Yeah, again, Pastor, ato nakita ang Bible, is particularly in the book of Song of Solomon, is a sex manual for couples. Ang isa ako na tulupang rin, Pastor, nakita na kon is, ang marriage, amo siyang pinakataas nga level of societal relationship. Yep, and that's correct, Pastor. I agree with that. Yeah. Pero what happens sa aton karon nga mga marriage, madamo sa mga sawa nga baw nahimas pa ang motor pero ako wala pa. Diri aton makita sa ginbasa ni Ma'am Lore, I like that ma'am nga may element nga may touching because diri ginapakita nga as expression of intimacy aton makita nga ano ang sensory preference ng isa ka tawo dapat amon sa i-communicate nimo. So kung siya visual, so kinahanglan nga sputing ka pirmi kay ang tawo nga visual gusto niya ginaya nga ang iya nga asawa o kun bana nami gwapa pirmi. So kung ina nga tao abi ang iya sensory preference, Pastor, ma'am, is kinesthetic. So gusto siya pirmi nga uyat-uyatan. Di kung kaisa magsiling na ng kwan uyat-uyatan gani isang bana ang asawa. Kahilas daw mga dalaga kasulti gulang na kita may mga apo na kita. But aton remember nga aton naon nga ang bana amo na ang iya nga way of expressing sa iya nga love nga manguyat gid. Kita gani sa asang mga tao yang hindi pakatapos siya ka sentence mga hampakid. Kay ina siya kinesthetic na siya. Amo na siya ang the way nga mag-express siya. So isaya kay auditory siya. So bahala na hindi ta makita na basta tawagan mo lang kuya satisfied ako sa relationship. So amo na nga si Solomon ang tanan nga avenues ang sensory preference ng iyang asawa gina-express agad ginahimo niya gid vice versa. Yeah. So that makes ang love relationship bala nagalig-on pagid ang intimacy nagalig-on and there will be happiness sa sulod sang panimalay. Pastor ka namin, gid na as ng mga punto. About tani, kung may lawig-lawig. Aton nga time, we can enjoy more. Yes, Ma'am Lori, may additional Mas ikaw. makaintindihan ay kamo maayo kung ang babae o kung ang lalaki, ang asawa, ang bana satisfied sa ila love relationship, may spontaneity kag may happiness sa sulod sa balay. Yeah. So mas hapos mag-understand kag mag-intindihan ay kag daw kanami sa relasyon. Basta ang imo nga expression permi mo siya ginadayaw-dayaw, permi mo siya gina-appreciate. Yeah. So daw kanami inspired ka ba kung ikaw nga asawa namian ka na mamate ang bana amo man, di ba? Yeah. Ma-feel nila nga they are really a man of Yeah. valor, very important gid sila, they are very Yes. strong. Yeah, that's it, no? Ma'am, kamo nga mga babae, nanamiagi kamo nga hambalan kamo permi I love you. Hindi Oo, ba? amo gina I siya. love you mama, Inspiring. I love you dai, Yeah, I love you so forth and on. Pero ma'am, daw ka unfair bala nga kami gahambal, Kami. kamuya mga babae daw ginapunggan yung inyong baba. Oo, man, That's no? why kay Mrs. Nomado, amo ginapirmi na emphasize ko. Pirmi ka gahambal ko sa imo, I love you. But seldom I can hear from you, I love you. Kung kamo ginakilig, nga hambalan kamo, I love you. Kami nga lalaki, ginakilig man. Sakto, Oo Pastor. nga, hambalan kami, I love you. Oo. So at least, there should be mutual Expressions. Oo. And then, isa pagkikapunto, Pastor Toledo and Ma'am Lori, is that the Song of Solomon is about care, it's about time being together. It's about talking together, associating together. So that's why amo na pastor nga sa marriage ya kinahanglan ara gid. Oo. Way galayawan. Why galayo Yeah. anay? Do kasubo mga ang asawa rin ang bana to sa Saudi Exactly. Arabia Oo. so forth and on, in which they cannot experience The that intimacy daily or even just weekly. But at least the idea is that
marriage is a daily business. Yeah, exactly, Pastor. Ato na makitaan gid niya nga ang intention sa Ginoo mo gina nga biyaan gani isang mag-asawa ang ila gini kanan pero hindi pag-abandon. Hindi pag-abandon, biyaan lang. Hindi, oo. Kag mahimo gid sila sa ilang nga panimalay para nga may ara autonomy sila sa ilang management, home management. Nga duwa gid sila ang patikang. Yeah. Pastor, as what I've said, marriage is a daily business. Yeah. That's why nga kung ma'am nga experience nga aton ginambal kay na ang pagkanta natong sang love song is a daily experience. Amo na nga ang mga bana dali gid magpauli because they would like to have that experience again. Oo. So at least ang home is sweet. Yeah. Oh, and there is love. Nga ang mga bata magpauli permi kay there is no place like home. Exactly. Because of this experience nga aton na ano ni. The loving knowledge. Yeah, Pastor, ano naman diri ang punto nga makuha naton? Diri mga kauturan is about knowing. Okay. Ang word diri nga know, Pastor, pagkilala. Pagkilala. Hindi lang ni siya superficial nga pagkilala. Kung aton gid lang tawon makuturan sa Genesis 2:16, nagapakita dira o kung sa Solomon 2:16, nagapakita sila nga deeper level of knowing. Kag kung aton lang tawon sa Genesis ni pastor nga context ang word nga know is on the sexual attraction isang husband and wife nga pagkilala. So diri aton makitaan mga kauturan nga ang one flesh, ang matugin discuss na ni ma'am, Yes. nga one flesh, this is a unity of two bodies. Two bodies. Okay? But separate nga entity. Personality. Separate ang ilang personality, but they are one in the concept sang ilang decision, sa ilang home management, wala sila naga-watak-watak. So, knowledge is very important sa sining aspeto sa pagkilala sa imong asawa. Akong gin-discuss na pastor ato mga sensory preference. And si Jesus Christ, sang iya nga healing ministry ginagamit siya gini ang paghihibalo sang love language sang sining tao. Say for example, may isa ka tao nga nakakuan bulag. Ano ginhimo ni Ginsos? Nagdupla siya, kinsamo niyang dupla niya, kinbutang siya nga mata. Pero nga akong guys, agan hambal man gan ilaya si Ginsos nga tindog ka, wala Tindog man ka. touching. Kay ina nga tao, ay love language is more on hearing. So in hearing, nag-abot siyang pagtuo, nagtindog siya, nagsunod siya sa ginhambal ni Ginsos, nag-ayo siya. Pero ini nga tao, ang iyang love language is more on touching. So gin-touch siya ni Ginsos kay kabalo si Kay way Ginsos. siya kakita mo. Oo. So, Kabalo siya nga ini nga tao, amo ni iya nga need felt need ang niya ini. touch. Kag amo ni iya nga sensory preference. This is the best language nga iya ginakinahanglan kay na-deprive siya sini. So gintandog siya ni Ginsos, sila ni Ginsos, ti kamusta ang paglantaw nimo? Sila nga I saw people like cooking like trees. Sila ti ginliwat pa gini Ginsos, kag sila nga na nakita ko na gid. So dira nakita naton nga si Jesus Christ amo sa example naton. So amo ni nga sa akon maghimo ko pastor sang seminar o kon maghimo ko sang counseling sa couple, ginataga ako gila test. Answerin nyo ng aduwa. Then I-interpret. So amo ni ang mula language sa imong asawa ba na. So amo ni pag-communicate sang gugma ha. Na lang contextualize gid nga mabalaan gid amo ni gali. So at least from that point sa ilang pag-updanay, kabalo na siya sang iya gamay lang adjustment kay kabalo siya kung ano ang priority nga himuon niya in the level of knowledge. Yes. Pag-ihibalo sang iya personality sang iya nga Pastor, asawa. no, kanami, gidya, no, kanami damo pag isinabalaan ta. Retired na kita, pero the more damo pag gidya. Nga kinanglan, mabalaan ta. Ano ang need sang aton nga asawa, sang aton nga partner. Kag kundiin siya, nakulangan. Okay? Tikong kaisa, wala naton matandog. Nga amo na ang iyang preference. Oo. Nga tandugon siya, kaptan siya. Oo, Amo na, touch. si Mrs. Numadongan, kung kaisa, pangakig nga hindi ko siya makaptan, labi na ako maglakat kami. Oo. Kaya tiga feel siya nga insecure. But once makaptan siya, daw may security siya. And that's knowing our spouses. Yes, madam. Yes, ma'am. Sa babae, pastor, ang touch is very important. Okay. Daw, kung permi kami nga, daw we feel nga may banagid Secured. kami, Oh. secured kami, loved kami. Basta permi kami ginatouch agbayan, uyatan sa kamot, or anything. Basta Hakson. matouch. Oh. Diri pastor,
sa aton leksyon nagasiling siya, the Bible uses no, itong gin-explain ni Pastor Toledo, the Bible uses no for the intimate union of husband and wife. In this loving knowledge, hindi siya knowledge nga sili mo Pastor Bala, nga superficial knowledge, but the most hidden inner depths of their beings are offered to each other. Not only two bodies, but also two hearts are joined in one flesh. So, amo gina siya gali kaya dalong sang expression niya ginatawag nga knowledge, no? We thought all the while nga knowledge is just knowing things, but it is more than that, More as than the that. Bible Oh, explains. deeper than that. the superficial, Yeah, than the knowledge, intellectual, but intellectual. it is even more halingid sa tagipuson. Wala na kita ma'am 5 minutos na lang nabilin ka damo patani gid. Si Pastor Toledo expert ma'am kay Oh, kay si siya, kwan, master siya master sang siya. sang psychology. So nami ginaya kag wala kita magsala nga Pastor Toledo is with us Aton nga right partner. now. Love at the right time. Ano ni siya ma'am Lori ang na makita naton diri nga love at the right time. Ang plano sang Ginoo sa iyang mga katawhan is amo nga they will remain sexually chaste until marriage. So bali hulaton mo ang pinaka-eksakto nga panahon Yeah. before ka mag-experience sinang ginatawag nga sexual nga sex. Yeah. Because inang sex dapat lang gina madumduman ko ang expression sina nga kinahanglan lang gid siya ma-perform sa marriage. Within the Marriage, context. the context of Amo na marriage. Pastor Toledo nga ang mga kalibutan subong daw bad ang connotation when it comes to sex because gin-abuse ini siya. Oo. Ginhimo ini siya outside of marriage. That's why amo na ang mga bata hipos kamo kay amo na close your eyes so forth and on. It is because na on the context nga it was done badly outside of marriage but within marriage yes and then ang isa pa gid pastor before I'll give you the time is the idea of virginity nga at least virginity akong ginapirmi ginahambal sa mga mag-asawa kung ako maghatag sa ila sang gamay nga counseling before sa kasal nga the best gift or the number one gift you girls can give to your husband is virginity. Nan. Yes, Pastor. Yeah. Marriage, wala ni sa ginapatasakan, Pastor. Marriage can be a choice or by accident. And therefore, because marriage is holy, sanctified, kung siya, balaan niya, it should be sacred, it should be planuhon naton. Because ang concept sang marriage since the beginning of time is no return, no exchange. No exchange. So that's why it's a choice. And it should be properly planned. Kay madamo ang nagmahay nga nagpalangasawa sila because by accident kag wala maplano. Kay probably may ara nga external factors nga wala ginfollow ang guidelines sa Biblia mo na nga ang marriage nga bisan nagapanghalay nagapanghahay nga siling wow hay kun kabalo lang kung amo ka ni gili batasan mo tani ang isa na lang ang akong tugin tungod kay wala maplano o wala gid makit-an nagfollow sa disenyo sang Ginoo and may mga regrets sa ulihi. But again, sa ginhambal ni Pastor nga virginity is being stressed out sa aton nga lesson nga siling sang Shulamite woman I am a wall. Nga wala gid ko, I am not a door. Nga anybody can come in. I am a wall. I'm protected. There is always a boundary sang courting. Yep. Sa courting relationship, there is a boundary because I need to preserve sa sining purity, okay? Sa sining nga purity nga ihatag ko lang gini sa imo sa At the gabi. right time. Sa gabi sa tapos na kita sang kaminyoon for us to enjoy. Amo na yung ginhambal sa aton nga leksyon pastor sa love at the right time. So there is always right time at the right place. Wait at the right Yeah, time. wait. Ihatag ina nga wall, abrihan ina nga door Yeah. at the right time. Ang bana lang gid ang makaabri sina. Okay. Yeah, that's a good point, Pastor. Yes. Yeah. Amo na siya ang Song of Solomon 8 verses 8 Yeah. and 9. Nga I am wall. Sa natong pasiling sang Shulamite woman, I am still virgin. Nobody was able to enter it yet. Yeah.
Isa pa gid pastor, if ever manggid nga nakahimo kita sang contrary sa ginhambal sa Biblia, but there is a hope for us. Kay ang 1 John 1 ay naghambal siya, if we confess our sins, Yeah. He's faithful and just. And Jesus Christ ready gyapon mag-accept Yeah. to mend sa sina nga broken And that's relationship. Oh. Ang Right. Ginoo gyapon maghatag gyapon siya sa aton way out nga for us despite what happened, maka-enjoy kita gyapon as Yes. long as we come and we confess our sins to God. Kanami sina pastor because hindi wala magid sang perfect Exactly. na tao. May mga basi bala in one way or another nakasala kita nabrihan tang aton nga quantities because we do not know much yet about it. We have still hope. Yeah, We yeah. have still. Don't worry, don't commit suicide nga amo na ka hindi ka na virgin so forth and on. Hindi naton tinuyuan. Yet we have still hope. Hope, yeah. We can still enjoy life. So, Madamo man pastor sang mga amo sina nga naglatabo but nag-enjoy man sila Nag-enjoy silang gyapon. kabuhi Oo. because it's not the endpoint sang happiness sang tao eh. Makarenew man makita adlaw-adlaw sa aton relationship sa Ginoo. Pastor, last nimo pastor, last word sa aton Thursday. Kay wala na kita time na ubos na. Safeguarding creators. Yeah. gift. Ato ron makita Andre mga kauturan nga ang paghiliusa sang babae kag lalaki amo ni siya ang reflection man sa iyang relationship sa Ginoo. If we have a good relationship between husband and wife, pasiguro ko gid mga kauturan nga kita man may maayo nga relasyon sa Ginoo. Kay ang aton nga human relationship is actually a reflection of our personal relationship with the Lord. Yes, Ma'am Lori. Last word. Aton sundon ang ginatudlo sa aton sang Biblia nga hindi naton pag-iabusaran ang gift sang Ginoo, ang iya nga ginhatag sa aton para lang sa aton nga pag-enjoy naton pero hindi siya dapat nga abusaran. So kung i-follow lang naton ang ginahambal sang Ginoo paagi sa Biblia, ang aton nga marriage life safeguarded siya kag mangin mapinadayunon kag ma-enjoy gid naton forever. Mga utod way na gid kami isang time naubos na pero isa lang gid ka punto nga ako ni pabilin sa aton mga kauturan nga ang kaminyoon isa ka sagrado nga butang in which God would like us to enjoy. So, amo na hambal ni Ma'am Lori ni Pastor Eldin ang mga sikrito kag ang mga iban pang naton nga mahibalan to make marriage life more enjoying and more satisfying. So kabay pa nga aton ina bantayan, hindi naton ina pag-amusingan, hindi naton ina pagtinuntuhan. Let's just enjoy life within the context of marriage and God will bless us more and more and one day we will find ourselves in His kingdom living with God throughout eternity. Amen. Akon pa nga ba yun si Ma'am Lori sa pagtakop sang aton nga pagtuon pinagi sa pagpangamuyo. At pagamuyo kita. Amay nga balaan, amon nga ginakalipay sang dako, adtong mga pulong nga amon natun-an sa karon nga aga. Kabay nga ikaw bulig sa amon, nga ang amon mga panimalay, ang amon kabataan, ang amon nga mga bana, mga asawa, amon mahigugma sila sa imo nga pagtudlo sa amon, nga amon dumdumon, nga ikaw naghatag sini nga mga butang for us to enjoy, hindi para abusaran. Kabay pa ang kaalam, ang kaayo, ang paghigugma, mangin-ara sa amon tanan, subong kag sa katubtuban. Sa ngalan ni Ginoong Hesus, amon ini ginapangamuyo. Amen.